siya sa mga foreign national nga na-stranded sa Bacolod sa nag-peak ang pandemic. Pero sa baylo nga magpauli na, nagpabilin siya agod nga makabulig sa mga nagakinahanglan. Ang istorya sang isa ka Korean retired dentist nga karon nagaserbe nga medical volunteer sa Banwa sang Murcia kag Bacolod sa sining nga episode sang Baganihan. Masami nagakatingala pa ang mga nagapadulong sa Murcia Municipal Health Office sa tion nga makita ning isa ka Koreano nga among nagaabi-abi kag nagatatap sa ila. Ang foreigner man nga si Dr. Wosong Seo ang masami nagapadapat sang first aid sa mga pasyente sang Banwa. Si Dr. Seo isa ka retired dentist halin sa Ilsan, South Korea nga karon nagaserbe nga medical volunteer sa Banwa. Some person to watching me and a stranger. who is They seem surprised. Yeah, and other steps and doctors to introduce me. There is a Korean doctor, Korean doctors down here and volunteers. And now, there's so many person they know me and Korean doctors and only very good to. Pero magluwas sa Murcia, nagaserbe man si Doc bilang medical responder sa Bacolod. Gani sa tion nga may malabyan siya nga nagakinahanglan sa bulig, wala siya nagaduwa-duwa nga magdulog para buligan ang mga nagakasamaran sa nagaluntad nga mga insidente sa dalan. Para sa 62 anyos, nagaserbe na ini nga exercise para sa iya magluwas lang sa paghampang sang golf. It's very good. And after treatment to someone, there is a very poor person doing so many, and they didn't treatment to pay or something to small money only health center comings and all free. Istorya ni Dr. Seo, 2018 sang magbakasyon sila sang iya misis sa Bacolod. Naabtan sila sang COVID-19 pandemic. Gani na stranded sila sa syudad. Pero napaminsaran niya nga magbulig sa mga medical mission kag outreach activities sang pila ka mga organization. Sang nagbalik na ang biyahe, wala nagupod sa iya misis si Seo pabalik sa Korea. Sa baylo, ginpili niya nga magpabilin agud mabuligan ang mga nagakinahanglan. Yeah, continue I stay here. Still here. You didn't go home? Yeah. Oh, why so? So, I decided to after my retire, I know all is moving here, so I want to live into the remaining my life. Gamit ang iya bulanan nga pensyon, ginpadayon niya ang pagpatigayon sa mga outreach activities sa pila ka mga lugar sa Bacolod, San Carlos City, kag sa Banwa sa Murcia. May mga tinion man nga nagahatag siya sang libre nga Korean language lesson sa mga simbahan. My volunteer activity is my heart, my mind is very good. Pleasure, that is a pleasure, my pleasure. Francis, why have you been doing this for the past year? In Korea is ready to develop the nation and all making our systems and public systems and private systems all is very good. And no more volunteer or helpers and no need. But here and outside and the local area, so sometimes I want or something to permit me. There's so many area here. Malapit na sa 6 katuig sa probinsya si Dr. Seo. Masobra naman siya sa 1 katuig nga nagaserbe nga medical volunteer sa Banwa sa Murcia. Gani labi man nga nagapasalamat sa iya ang mismo pamuno sang Municipal Health Office nga si Dr. Raymond Magwad. Wala na sa kuno plano magpuli, Doc. Do gusto niya madiri na lang mastay. Kaya di man kay daw na namiyan siya di mag-serve sa aton la tao, tapos ang bot nga ni sa iya daw na namiyan sa aton diri sa Bacolod, sa Murcia, especially sa aton diri sa Negros. Kaya daw kada man sa pag natin siya sa pagpato na. Hindi lang serbisyo ang ginapasalamatan ni Dr. Magwad kay Dr. Seo. Humalinabi sa nanging kabahay na siya sang health office, halos wala man nagakawadaan sang medical supply ang Banwa. Bilib man siya
kay disiplinado kag perme nagayuhom si Dr. Seo. I visited theirs. Only physical to prescription or another patient cares them, and to surgical part is no more. So. I change the part and to minor surgery, surgical to volunteer. So, first of all, siyempre, when we say volunteer, libre. Libre ang services. Makikita tayo ginabayad. Sometimes, siya pa ganin bulig-bulig na dala sa mga mga gloves, Supplies. na para during the pandemic times. Oo, tapos namin na kay Dr. Seo, kay basta hambal siya mo na nga time niya daw discipline balaw. Discipline siya sa iya time, and then punctual gina siya, basta paghambal mo 8 abot gina siya. And also responsible gina siya. And then always smiling. May duha ka mga kabataan nga lalaki ang retired dentist nga karon may kaugalingon na nga pangabuhi sa luwas. Para kay Dr. Seo, hindi niya mabatsyagan nga nagaisahanon bangod kasubong sa iya ginihimo nga pagbulig, may mga abyan kaupod sa trabaho kag yadtong iya mga nabuligan nga masami nagaunong man sa iya. Hindi naman kuntani ni Dr. Seo luyag nga makilala kag bisan magbaton sa mga pagdayaw sa iya mga binuhatan. From those people. Yeah, this is very good. If somebody to treatment or something to service to care after, and patient to only thank you that. That is to it's so pleasure. Very I'm glad. It's enough, more than It's enough. But Yeah. I Dr. Usong, so continue gyapon sa mga service tani sa amon diri sa Borsia kag sa Bacolod. Thank you gid sa pag hatag mo sa imo services, especially free. And may God bless you and protect you always. Para sa iya, natapos na siya sa pagserbe sa iya pungsod kag luyag niya nga magpadayon sa pagserbisyo sa iban samtang may ikasarang pa. Nagapati siya nga wala sang magamay o kondakong nga bulig nga sarang maghatag inspirasyon ilabi na sa may ikasarang kag handa nga magbulig sa mga nagakinahanglan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kun ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana.